Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Radio Philippine Standard Time, 1:40. Ang oras
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Peace on earth we Magalumon, nga tao po nanon pa rin sa mga palangga nga mga tagsalamati. Yes, Tito Will, maayong hapon sa inyo tanan. Magalumon nga nagaulan-ulan na atong sa ni panahon. Sa mga nagapanyaga dirati, okay lang iya. Kaya pwede na kamo makapahilay-hilay. Pwede na kamo makasulusandig kaya makapiyong-piyong sa inyong mga mata. Pero kamusta naman na itong mga palangga nga mga tagsalamati na ahay, nagpinguka pa. Na? At actually, 1:45 na sa hapon, for sure, ang halos na nagkapanyaga na kang nagapulo-pahuway. Titulo pa mensan naman kung ano ang at paliwahan o mga mag-alas 3, alas 4 karon sa hapon. Pagpulo pa ngapi, pamahaw sa mga kabataan, maminsar kamuda. Kasi maminsar man kung ano maayo pa rin sa ito. Sa siniya nga hapon, dali na gidlang. Kay karon nga adlaw, ano ganit Tito Wilma, Martes, kadabusan nga Martes sa bulan sang Setiembre. Setiembre 29 na tuig 2020.
Nga sa diin, ara kita sa idalom sa MECQ, kung Modified Enhanced Community Quarantine. Kag, ara naman, hinahulat na lang naton. Dili sa syudad San Bacolod ha, basta mamisinterpret kita sa aton mga palangag, mga tagpalamati sa probinsya kag sa iban nga mga lugar ha. Dili sa syudad San Bacolod. Ang pagpaidanon sa Bacolod sa MECQ, tugtog lamang Setyembre 30, pero may ara na kita na nabaton, kaya nabatian man, siyempre batian ninyong update sa Action Radio, ba? Nga magapaidalom na ang dakbanwasang Bacolod sa MECQ o Congeal Community Quarantine. Buot silingon magabag-o na ang atong sini quarantine status diri sa siyudad sang Bacolod. Di ba lang atong si Vice Mayor sa siyudad sang Bacolod, si Vice Mayor Elcid Familiaran, si Silinya Gani, mapagwa gina siyempre sa executive order ang alcalde sang Bacolod na si Mayor Bing Leonardia. Silinya, I understand, siya isuspend na iya ang paggamit tanan. Ayaw mo na yung hambal ni Vice Mayor. Kasi siya ang head sa IACF dali sa Dakbanwasang Bacolod. Sila niya, kaya man paghangop, sila niya i-suspend sa alcalde ang paggamit sa UP, ang atong sa home quarantine pass, ang border check-up points, i-dismantle man inasunod sa iya, kaya mga selected areas nga importante pahamtangan sa checkpoint for peace and order. Pero sila niya doesn't follow nga mag-GCQ na kita, mapinagusto kita, correct, ginabala mga anak, no? Kinanglan ara sa gihapon ng aton responsibilidad, katag sa naton kakaugalingon, katag sa naton kapamilya, sa aton komunidad. Tanan kita may papel, di ba? Sakto na hambal sa aton BC Alcalde, tanan kita may papel nga dapat himuon. So, kung mag-GCQ na, masiling kamo, wala na, hindi na natin magsundo ng mga health protocols. Kasi kung maghambal nga, hindi na napagsundo, timbuok naman na di ba? Mapusweet naman na paibabaw ang kanamuon sa mga kasos ng COVID-19 pro. So, kinahanglan, kung ara na nagahinay, nagaganhagan, hindi ho naton. Bisan ano pa dira iyang quarantine status ang siyudad sang Bacolod, sige po nato na naton away sa pandemic nga ini sa COVID-19 nga ini kay inakanan para sa aton kaayuhan. Hindi lang para dahil sa siyudad sa Bacolod, kundi sa aton mga probinsya sa Negros Occidental, sa kutob sa Malabutan, sang aton na pagpangilagad sa kahanginan paagi sa programa nga ini, This is My Life. Kaya aton tanan kaluwasan, ang aton kadalagan batok sa sining COVID-19 nasandig sa aton tanan. Kasi noon ta na padayonon ta, wala labot sa amuning pag-away ta, magtangla pa ta sa langit, nagadulom ang kalangitan. Ay, huo mga anak. Pero kung mag-GCQ ng siyudad sang Bacolod, dakbanwas sang Bacolod, umpisa na October 1, di ba? October 1 to October 31. October 1 to 31, no? Istat gid ka bulan ang aton pagpaidalom sa General Community Quarantine. Medyo halog-halog na. Kaya si makahulag na ang atong sila mga kauturan, especially ng atong mga drivers, makabiyahe sila. Pero sa gihapon, hindi totally nga pareho gidya sang una. Na? Kundi balik naman sila sa langat-langat, limitado nga kadamuon sang pasahero sa jeep, sa tricycle, sa tricycle, isa lang din makarga mo na iya for sure, di ba? Sa tricycle, syempre duha, ang driver, pasahero mo duha, una kagikod lang. Kag sa ito naman mga PUVs, syempre, limitado, may patigayunon sa gihapon ang 1 meter distance para sa social distancing. Pahimuon ta lang ang tanan. Kaya na para gid sa ison kaayuhan. O, di ba? Yes, Tito Wilma, kay tindo ka namin, ba't siya gon nga nagalakat ang inadlaw, nagalapit, Oktobre na, Nobyembre, Disyembre, baka hulag-hulag man kita, makagawa kita sa aton balay, baka lagaw kada sa piyak na kalye,
makakadto ka sa imo simata sa piyak lang barangay, di ba? Pero hinay-hinay sa gihapon, pero at least makahulag. Sa gihapon ang mass gatherings limitado man. Nan. So hinay-hinay gyud, okay? Yes, Tita Wilma. Sa ito naman countdown, gagamay, lolo, gumuhin sa kadlaw, si kagapon, aka subong 87, So, meaning, 87 days before Christmas Day and 94 days before New Year 2021. Okay, Tita We, okay lang na siya, pero ang lagan sa COVID-19, dali lang sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental, kanami lang pamatian, nami naman na sa pamatian, although nga masakit gihapon na may ara sa may nagapositibo no sa COVID-19, pero gamay-gamay na ang mga infected, di ba? 56 ang bago ka mga kaso kahapon. Do masakit lang gyud at tulukon pamatian ang kadamuon. 3,939. Sila na lang ang kulang, Tita We. 61 na lang kulang, na 61 na lang sa mag-4,000 na ang kaso sa COVID-19 sa siyudad ng Bacolod. Kagang nagsalamatay, pero mga 14 ang panibag-o nga record. Kaya sa probinsya naman sa Negros Occidental, may bag-o nga kaso sa 67 or 67 new cases. Kaya ang probinsya sa Negros Occidental may 3,130 sa mga kaso sa COVID-19. Sa bugos nga Pilipinas, yes, aragin, sa 268 sa kaso. Kag sa bilog naman nga kalibutan, Tita Wilma, ara ho, 33,549,873 ina sa kabugusan sa bilog ina iya nga Pilipinas. Kag makmang ka imagine mo no, galing kay hindi man niya sigob kundi lapta-lapta sa bilog nga kalibutan. Sobra na 1 milyon nga kabuhi ang nadula tungod sining COVID-19. Amo nang hambal ni Tita Wilma sa aton mga kamot na kasalalay ang aton tanan kadalagan batok sa aton away sa sining pandemic nga COVID-19. Okay, divert ka gamay. Divert Tita We sa aton sining panahon. Kay sa karon ang aton sining Weather Bureau ang pag-asa may ginamonitor nga isa ka bagyo sa gwa sa aton pungsod, no? Ining tropical depression katapusan nga nasiklatan sa kalayuon nga 2,570 kilometro sidlangan sa extreme northern Luzon. Di ba, Tita We? Ang kunya, ang kwento sang hangin nga nagalabot sa 55 kilometro por hora. Amo na kada sigunya sang hangin. Siya hambal sang pag-asa kung magapadayon ang direksyon sa bagyo. Kung magapadayon nga abusin ang direksyon sa bagyo, daw wala chance nga makasulod sa aton pungsod dito sa Pilipinas. Kasi ang hambal sa pag-asa, kaya karon nga adlaw, tungod man sa habagat, makabatsyag kita sa lapta-lapta nga mga pag-ulan. Sa bahin ina sa Occidental Mindoro, sa Palawan, kalakip na ang Palayan Islands, dali sa aton, dala na kita sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, kag Basilan, kag Sulu. Diba, Tita Wilma? Kag sa nabiling nga bahin sa aton pungsod, ara ay mainit niya, matawhay ang panahon. Amo nang ilan na eksperyensya, makaabat lang sila sang ulan, hapon or gabi, inatungod man sa localized thunderstorms. Okay? Kag sa nahambal man naton, ari ay ho, ang natungod sa bagyo, gamay lang yan, natungod sa bagyo, Tito Wilma, may posibilidad na may magasulod pa sa aton pungsod, duha, tubtob, sila tawe, duha, tubtob, 3 ka bagyo sa bulan sa Oktubre. Hambal sa pag-asa,
Pagi sa weather specialist na si Alva Aurelio, hinya ang mga bagyo nga ina ang may posibilidad nga mag-aagi sa Northern Luzon, sa Bicol Region, sa Calabar Zone, Metro Manila, Bataan, Visayas, sa Sulusi, kag Northern Palawan. Ang, let's say, kung magtulod, di man ang bagyo nga ina, base sa pahayag sa pag-asa. Kung makasulod sila sa ating pungsod Pilipinas, tawgon ina sila kay Nika. Pasunod mo na mo, nakita nga dan, Nika, kay Osel, kay Pipito. Pasunod, N-O-D, di ba? Sunod-sunod, kung magsulod, di man ina sila sa bulan sang Oktobre. Okay? So, umpisa sa pagsulod sa tuig 2020, sa bulan sang Enero, 13 na ka mga bagyo, ang nakasulod sa Philippine Area of Responsibility. Okay, so muna dapat natin preparahan. Kasi ari na kita sa maulanong na panahon, hindi ba la? So kinahanglan preparahan din naton ang aton man adlaw-adlaw nga tanan ang aton mapuluyan. Kung nagkinahanglan nga mga nal kita dira, kining kinahanglan mga hawan-hawan kita, imuon ina naton para ina sa aton man nga katawhayan bisan nga nagaulan hindi ka mabalaka bala. Pero kung magbagyo, syempre mabalaka kagid sa aton sa mga kauturan nga ang aton mga balay nga himo sa mga light materials, kinahanglan syempre pabakod-bakuron, ano din habang sa aton mga makapamutang na kita banting, banting or bantingan na mga amo na sila bala. Okay, na Tito Wea. So sa dugang pagid naton nga informasyon, ginakabig sa karon ara siya, Rodrigo Duterte, Angel Locsin, top list of most admired men and women in the Philippines, according to survey. Kaya nagpanguna sila nga duwas, ginakabing nga most admired men and women diri sa Pilipinas karon nga tuig 2020, sanday Presidente Rodrigo Duterte, kag ang actress na si Angel Locsin, ina basi man sa ginpabutyag sang online survey. Kisuno sa tuigan nga survey, nga ginpatigayong sa YouGov, isa ina siya ka British Research and Analytics firm, baging kalipay man of course ang presidente, ang pagdayaw sa iya, nakakuha siya sa score na 19.67%. Samtang si Angel Locsin, 15.03%. Ining duha nga ini, si makabig naton sila siyempre nga mga public figures, ara na sila sa top man last year na survey, amo man nga survey nga ginpatigayon. So sa 2019 ara man sila nga duha. So nagapakita ina nga nagsaka ang ila score halin sa 19.39% kay President Rodrigo Duterte, kag 11.14% man ang kay Angel Locsin. Samtang nalakip man sa mga men or mga kalalakinhan nga yara sa top spot, sunday Senator Manny Pacquiao, may 10.65% si Manny Pacquiao, din sundan ni Manila Mayor Isko Moreno nga may 7.96%. Sabahin naman sa mga kababainhan sa women, ara si Miss Universe 2018, Catriona Gray, nga may 11.09%. Tag si Sarah Geronimo, ang singer, na si Sarah Geronimo, nga may 7.48%. Si Catriona Gray, nagapangaduha, samtang si Sarah Geronimo naman ang ikatatlo. So, makabig na ito ini sila nga, Tito Wiroma, nalakip na sila, sa most admired men and women in the Philippines. Online survey na siya, sa masiling na tuntunglan, mentioning Tito Wiroma, isa ka British Research and Analytics firm ang nagpatigayon sila. Okay. So, it's time to relax. Relax ka mo sa nga nag-ulan, sa guwa ninyo, kasi dili sa amon sa Bacolod, maulanon, hindi nag-ulan-ulan, ang matahom anay naton nga lalantunon from Apo Hiking Society para gid sa tanan.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, like Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Siyempre, halin sa Apo High Society ay ulan-ulan. Or rain go away pa ko nga itong sa mga kamatan. But anyway, sa itong dira mga late tuners sa inyo, mayong hapon sa liwat, at sa mga nag-upod sa itong sa ilatag sa mga radyo, siyempre up din ay kita 684 kHz. Sa mga nag-upod naman sa itong Facebook page, Action Radio Bacolod, siyempre Tita Wilmop, danay kita live. Salamat din sa inyo dira sa nag-upod sa FB Live. Sa diin, inyo man din na makita ang mga dalagpo ng mga balita, updated ng mga balita from Action Radio Bacolod. Halin ka inasang kagaon tubig sa lingation, padayon pa inatubtub karon iya sa gabi. Pag makita ninyo ang tanan na kompleto ng mga balita sa Action Radio Bacolod, ara man sa amon sa ni website. Na? Pwede ninyo dira basta pwede ka mo dira maka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph kag sa mga mahuyugo naman sa YouTube, no? Dinay kita sa YouTube via Action Radio Bacolod. Okay? Relax lang. Balik si Tito Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pasibali. Plug. Alvin Tiolo with Heartgit. Thank you. Via Jonathan, Tita Wilma. Thank you man. Kag hello, Tita Wilma Blooming si Tita ngayon. Mayong hapon sa imo, Tita We. Stay safe po. Halin inakay, Robelin Pluhinog. Salamat man. Judy Ann Kilantang Hipigon, hello ta. Kamusta ka mo dira sa may aram na hinigaran? Nika baby, kamusta lang? Good afternoon. May hapon ka na Miss We. Yes, thank you, good. Hi, Tito Wilma watching diri sa Riyadh, Saudi Arabia. Patamyaw nanay Nelita kag Tatay Pito Alit, kag sabana ko Jerry Alit. Sing barangay Bantayan Kabangkalan. Thank you, kid. Ikaw dira halong, kid, no? Maayong hapon, Action Wilma. Keep safe and God bless. Watching from Barangay Montevista. Yes, from Helen Montano. Maayong hapon. Kag, tawe, pag-greet naman po yung Mama at Papa Danny sa Isabela Negros Occidental. Watching from Metro Manila. Okay.
lain man Metro Manila, lain man Quezon City mo, no? Di ba? Kaya pag-greet naman po sa future husband ko dito, din sa Manila, sa may Parañaque City. Okay, di na to siya. Ingat ka po palagi dyan. Stay safe po. Proud po ako sa iyo bilang frontliner. Ingat ka po lagi dyan. Tito Wes, salamat. Greetings from Robelin Plujino. Ay, hello. Good afternoon. Nelda Sigwans is watching. Thank you, miss you. Apple lang gali, Tito Wilma. Maulan nun nga hapon sa imo, Tito Wilma, ga-monitor kami din sa Handumanan. Sa mga taga-Handumanan, dira mayong hapon gid, no? Mayong hapon din sa inyo direktanan. Julio Soles, mayong hapon lang sa imo, Action Wilma, mati lang kami diri sa La Carlota City. Salamat kid. Good afternoon, Tita Wilma. Watching FB Live upod kay Mama Rose Valencia sa Barangay 6. Thanks, Tita We. Keep safe. Melvin Piñafiel, good PM, Ma'am. Pamati sa imo diri sa Makati. Salamat man sa imo. And the Rose Guevara, be safe. Nico Angelo Sapio. Good afternoon, Tito Wilma. Mark Anthony Castor Delgado, Tito Wilma, mayong hapon patamyaw kami gali diri sa Esmeralda Street sa Andres Bukid, Manila. Lihog lang ko tamyaw kay Tita Dada. Thank you, kid Tita Dada from Mark Anthony. Natamyaw niya ikaw. Good afternoon, Tito Wilma, always watching from Celine Homes, Japon. Kag salamat kay nag-GCQ na kita. October 1 pa na, dear. Pero halong Japon kita, kag halong kamay, Tito, and God bless, yes. Virginia San Antonio Alpinda, salamat, kid. Always watching your program in La Carlota City, Sip Rena Villanueva. Good afternoon. Kamusta lang kamo dira? Kay sa Perez family, sa ilan ng Gingging, sa ilan ni Carmen, kay Mama Melinda, good afternoon. Kay sa inyo anak. Sir Armando Cabilas is watching. Thank you, sir. Good afternoon. Stay safe and God bless, man. Good afternoon, Tito Wet Monitoring always. God bless us always. Love you. Okay, Jean Officer, salamat kid. Good PM in the Wilma watching and listening here from Kabugwason. Mirna Hecto, salamat kid. Hi, good afternoon. Kay Richard Nicor, yes, good noon man. Kag relax lang dira, ano? Balikan lang ni Tito Wilma naman dugay-dugay ang atong sininga mga greetings. Okay, nga ito naman Dr. Alfred Spearmegus ng Tea. Ini isa man ka produkto sa Dr. Alfred's na may Philippine
Wilma. Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay? Ang basahon ni Tito Wilma sa karon nga sulat ari sa itong sini messenger sige hapon ang atong sinitag padala taga Iloilo City na lalaki bana. Okay. Kag ang iya sinimensahe nagasiling, Dear Tito Wilma, maayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa ilang mga radyo sa programa This is My Life. Kag sa amon nga nagaupod man permi sa FB Live. Tita Wilma, gusto ko man i-share ang akon love life para magaganhagan man ang ako na batsyagan. Pagda lang ako kay Marco, 38 years old. My 38 ha, my girlfriend ako, kag 5 years na kami. Tawga lang siya kay kami. Taga Iloilo City man. Halin sa pagkabata, friend na kami nga duha, kag sa makatapos kami sa college, ginpangaluyagan ko siya. Nangin kami. Kag siguro, makasiling ka nga sa amon pagluyagay nga duha. Matudtuod gid nga ginhimo sang panahon nga mangin mabakod ang amon relasyon hasta nga nag-asawahay sa nisita. Ang kabakod sang amon pag-asawahay kag paghigugmaanay hindi maguba sang bisan ano pa nga kalamidad. Bisan ang pandemic nga atong gina-experience sa karon. Amon sa dayon na ginaasuhan. Pero, nag-abot sa amon kabuhi nga duha, ang isa kadako nga pagsilaw. Masubo kag masakit Tita Wilma. Tungod, nakaangkon siya sa masakit. Sinasahi na klase sa masakit na amat-amat nga nagaguba sa nervous system sa tao. Multiple sclerosis ang tawag sa doktor. Abi mo ta, nag-umpisa ini sang iya mabatsyagan nga hindi niya mahulag ang iya tudlo sa kamot. Hambal sa doktor, amat-amat nga ginahimo nga baldado sang among nga masakit ang isa ka tao. Sa kadugayon na, Tita Wilma, pwede na hambal sa doktor na hindi na makahambal ang tao. Hindi na makatindog kung makalaka. Hasta nga bawian siya sa kabuti. Tungod sina, hindi mapahampang si Cami. Nakahambal siya sa akon, Tita Wilma. Nga samtang buhi pa siya, gusto niya na makikita na ako sang lain na babae nga akon palang gaon. Tungod, kung matabo, palasanon lang niya ako sa maabot na adlaw. Pero, nagapangindi gid ako sa piyak sang iya pagpamilit sa ako. Tungod ang hambal ko sa iya, tita, ginkasal kita, kag unungan ko ikaw kakasakit. Palangga gid niya kuno ako, Tita Wilma, kag hindi siya gusto
nga mag-antos ako. Halinsag tong paghambal niya, nga magpangita ako sa laing nga babay, nga palanggaon. Nanging i-republish siya. Permi lang siya nagapasingya. Hindi ko na maintindihan si kami. Kagkun hambalon ko siya, tita, wala na siya sang ginahambal, kundi kung pwede lang, hindi na ako magpakita sa iya, kundi si mama yan na. Tama sa sakit ito, Wilma, sang kamatuuran. Na amat-amat nga nagakadula ang imo ginapakamahal na babae. Sa edad nawang nga duha, wala kami kang bata. Pero wala magbago ang akong pagpalangga sa iya dito. Bisan mangindi pa siya, pero nagasulod ako sa kwarto kung nagakatulog siya. Naluoy ako sa iya, Tita Wilma. Dari lang ko ito mga konsulat. Marco. Okay, sa imo Marco, salamat kid, mayong hapon. Kainadyan kong imo sitwasyon, pero sa tuod lang, masakit, pero wala kita sa'y mahimo. Amo sinakasakit kung maglahog ang kapalaran. Diba? Amo sinakasakit maglahog ang kapalaran, kag amo man sinakabugak kung maghatag sang pagtilaw ang mahal nga Diyos. Jutay paging nga paghangop, pahanunot, pagpalangga ang ipakita, ang ipabatsyag kay kami. Kay nga aabi mo dala Marcos, ara siya subong sa bahin sang iya kabuhi na hindi niya mabaton ang iya matudtuod na sitwasyon. Man kabudlay kung wala sang feeling of acceptance sa iya kabuhi, sa iya kaugalingon, kung hindi niya mabaton, a feeling and spirit of acceptance, amoy nang pinaka-importante kung ano ang matudtuod nga kondisyon sa inyong sinilawan. Kaya nga, kung hindi mo mabaton ang kung ano nga balatian nga ginhatag sa imo, kung ano nga pagtilaw nga hatag sa imo, abi mo kung ano, ara ka sa sitwasyon nga permi ka lang akig, yan. Daw wala ka peace of mind, daw ang tanan malain para sa imo, tudtuon na. Pero kung wholeheartedly, sa bugos mo nga pagkataw, ginabason mo ang tanan sa mag-an, sang imo pagsinalayoan mo adlaw, sa feeling mo, daw puno ikaw sa pagpalangga sa mga tao sa palibot mo. Diba? Puno ikaw sa pagpalangga, kag gusto mo himuon ang mga bagay nga makapahalipay sa imo, kag makapahalipay sa mga mahal mo sa kabuhi. Importante lang kay kami, amo nang siling naton, acceptance. Kay pag hindi niya mabaton ang iya sini ginabatyan, magapabiling siya sa amo sila ang sitwasyon. Kag mangin madali pa ang iya kabuhi. Tutuod na iya, na Marco, na tutuod na siya. So, hindi ka gyud magsiling nga pabayaan mo na lang siya. Sundon mo ang iya ginapangayo. Kahit ti amo na kuno mo, di ba? Hindi ka lang magpangindi, hindi ka man maghuo siya gina-wish, kundi i-inspire mo siya. Nasamtang ari ka, inuhain natin na maging malipayin ka. Ang mga nabilin ko na pagbuot naman sa ginungas waon ka, himuoy natin ang mga nabilin na mga tinion na ihatag niya sa imo. Na maging happy ikaw, maging happy ako, happy ang atong pamilya, ang tanong mo pa lang sa kabuhi, maging malipayin. Never surrender, Marcos. Kay diri man ginatapos ay imo pagpalangga sa imo. Saludo si Tita Wilma sa imo katampad. Ha? Gina-appreciate ko gid ang imo paghigugma sa iya. Paghigugma nga ginapabatid mo sa iya ang tanan nga paghangop, pagpalangga, pagpaubos,
Pero si honestly, bisan ang doktor nagkakambal, di ba la? Ang ina nga klase sang masakit, wala sang kaayuhan. Di ba? Wala sang kaayuhan na. Ang yung pinaka-importante nga dapat mabatong sa asawa mo. Pero, may mga bulong, may mga pamaagi para mapahagan-hagan, di ba? Mapahagan-hagan kag mapahinay ang progress nila. Kag kabuti siya anay normal na bilang isa ka tao sa malawig pa nga panahon nga makaupdanay ka mo na ara sa imo man ang pag-comfort sa iya kag pagpabatag sang iya ka importante sa imo kabuti. Bibuto nga malaki nang lang siguro Tuto Marcos ang proper management nga ginatawag para nga ma-inspire mo, para nga ma-comfort mo si kami, di ba? Kaya abi mo wala sa makahatag sina sa iya kundi ikaw lang din nga banon niya. Why pa kita sa may nabatian nga sa mga kilala abi naton nga naka-experience sa kamo sila nga magsakit pero may mga nabasahan kita sa mga naga-experience sa kamo sila nga mga masakit pero bisan hindi pa mo sila nga magsakit bisan ano nga klase sang balatian nga may talana ng imo kabuhi gawin lang accept it and enjoy life to the fullest. Serve ka kay Lord, di ba? Inganyihon mo siya. Payo time nito may ara ka mo spiritual advisor, anong inyo nga religion, why mo di abdi na mention? Ipa-istorya mo siya kung Catholic ka mo, na kung malapit, mis namin, ganyan, may mahatag sa iya spiritual advice. May mga tao na magka-comfort sa iya. May mga tao na maka-encourage sa iya. Kung daw ano patahong sa kabuhi. Diba? Napreparahan niya ang iya kabuhi spiritual, hindi lang ang iya kabuhi dito sa kalibutan. Nasampan ari siya. Kinahanglan, pamintos lang niyang iya kabuhi upod sa imo nga iya pamilya. Upod sa iya pamilya, upod sa iya ginikanan, I'm sorry, na ay huo mga ano. Ang una, ano gani? Madula man nga itong kabuhi, matapos ang madamo nga tao nga nagapasig-away sa kung ano man yung sakit. Ikaduha, maayo ang management. Ngayon na ginahimo. Gani, basta kabalo ka lang mag-manage sa sanan sa imo kaugalingon, nadalawig pa kay magapangabuhi ka pa normal. Kapihak sang madamo, sang mga tao nga nagaangkon, sang nagkalain-lain nga balatian. Pero wala nagkakadilaan sa paglao. Marcos, hindi ka dapat kadilaan sa paglao. So, hindi ka man may istorya ng imo asawa to. Hindi ka dapat kadilaan sa paglao. Ara si Lord, ara mahal ng Diyos, gamita siya ng inspirasyon. Magserbi ka ng inspirasyon sa imo asawa. Para nga mabuhi ang iya determinasyon nga malampuwasan ang pieces kaya ginaatubang. Pabakura siya. Palipaya siya. I-comfort siya. Puna ang tanan nga kulang sa iya kabuhi para sa nabilin niya nga mga sinion dari sa kalibutan. Especially in ang iya spiritual life, important kid. Ikaw ang liabi, dako ang papel mo subong sa imo asawa. Yes, bala to. Diba? Marcos? Pagpakabakod ka. So, ari man ang bahanon nga imugid din pangabay para kay kami. From Martin Rivera. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat.
nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sige ba? Para man sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamante. Hi, oo. At anyway, sa nahambal na natin, Marcos, wala sang imposible. Ha? Wala sang imposible sa kalibutan. Ganun, dapat magpangamunyo, kag dapat isurrender ang tanan sa mahal nga Diyos. Ikaw mangin comforter sa imo asawa, ikaw ang mangin inspirasyon sa imo asawa. Gani magpakabakod ka. Okay? So, kay Marcos, salamat din. Si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos magsampila ka mga importante na mga commercial. Hi, lang na kay Richard Nicor. Good noon. Kay Liza Libon. Good afternoon, Tito Wilma, watching from Al-Kubar. Sa Kingdom of Saudi Arabia. Thank you and good afternoon. Liza Libuon. Good afternoon, Tito Wilma, watching. Yes, so, ato na. Cathy Veer, sorry na. Cathy Veer, salamat gid. Kag, yes, Tito Wilma, mayong hapon lang, dira sa imo kag sa tanan about tiho okay lang na siya na kag La Chica Similiano Janice watching from Bacolod City, salamat man, always watching your program here in La Carlota Ciprian. Yes, Donna ina dear, no? Kag nagalag City to okay, mahina yan aton sining ano gani Tito Wilma ang aton sining okay lang na siya. But anyway, araw. Salamat gid. Salamat gid kag maayong hapon lang dira kay Inday Mercy Pondo. No? Inday Mercy Pondo, good afternoon and thank you gid. Kag Keria Marhicano Haliasco, good PM. Tita Wilma, monitor lang kami diri sa Sitio Lupa. Barangay Sag-ang La Castillana, Tamiyaw ko lang dahil family, Haliasgo, Hicano family, Salvatierra family, Robles family, Tapayan, and Cabalfin family. Salamat, kid.
Kay Maria Luz Grijaldo, magkunat mayong hapon, Tito We. God bless and stay safe. Likewise, dear. Kay Melchorita Ferrer, good afternoon, everyone. And Tito Wilma. Kay Carlo Florentino. Good PM, Tito We. Monitor lang ko FB Live sa program mo. Diri sa Isabela, Barangay San Agustin. Lihog lang ko Tamyaw, Family Florentino, kag Family Borsilio. Salamat, kid. Robelin Pluhinog. Yes, dear, no? Kay Rimar Hicano Halyasgaw. Okay. Rizel Hayes, Casinas, Kunahap. Good afternoon po sa lahat. Okay, salamat. Kag salamat, kid. No, paamo ka na ulit awe. Marivic Reyes, hello, Tito Wilma. Good PM, kamusta? Okay, from Manila, Las Piñas. Yvonne Boscher, sakto na yung pronunciation kasi imo family name mo, Bouchier or Bouchier, na. Thank you, and good afternoon everyone, especially sa imo Tita Wilma done sharing. Thank you so much. Helen Montano, yes, kay Ronya Jukadin and Tupina, nga ara man nagaupod sa itong sa sininga hapon, Mama Onya, salamat gyan. Kay Lady Joanna Bahilida de la Cruz, Tita Wilma diri sa Riyadh, Saudi Arabia. Apatamyaw lang nanay Nelita kay tatay. Okay. Pito, alit. Kay sayaban nga si Jerry, alit. Okay. Giovanni, nara naman siya. Giovanni Lapinid. Kay Fred C. James Dagumanpine, Andrew Manggilan Villarosa, kay Michelle Baikin. Oh, Michelle Baikin, Mama dear. Thank you and good afternoon. Dahon Bayabas, perti nga account name ang iyaba. Kay Pagay Mallorca, Janmar. Rose Guevara Alvitiolo, salamat man. Salamat git kag. Yes, okay. Enough na kay Nico Angelo Sapio, kay Marilo Tronco. Karon na naman balikan ni Tito Wilma itong mga greetings. Okay, thank you, kid. Ato na Central Funds Gold. Siyempre, hindi pa naman sa ika-ginawa. So, sa mga kultura natin,
mga palangga nga mga tagpalamati sa karon nga hapon. O ano ang mapa-update ko sa inyo ay cabbage repolyo. Hindi kita nyo na ang red cabbage. Actually, laka mo lang niyo siya makita na ang red cabbage o kung pula nga repolyo. Actually, hindi lang niya siya good for the heart. Ang pula nga repolyo, okay man niya siya, kagnami man niya sa diabetes. Kag sa ina ba lang may poor blood vessels, mahina yung blood vessels, nanami na siya. Na ang red cabbage, amo nang natawag na ito nga lilac nga color na kung kita nyo na siya, kaya purple na siya, na mabakod. Ang, wanna say mabakod siya, tungod nga, hindi ni siya dali-dali nga madunot. Kag yes, ang season niya ni, kung mga tigtulugnaw, na hapos lang na siya patubuon, kag i-produce. Sa aton dira mga farmers, nagatubo ni sa mga mabugnaw iya nga mga lugar. But anyway, pinakamadako, no? Nga kapuslanan sang red o kon pula nga repolyo sa mga tawo, amo ang ikasarang niya sini nga magpaayo sa mga masakit nga hindi iya masarangan bulmon sa mga doktor. O kung kapatag sa medisina, ay tulsi ito na. No? Kay, mangko, kumiara, di syempre, na ang sang doktor, wala na chance na mag-ayo kung madula. Try mo nga magkaon sa red cabbage. Inang hambal sang isa ka nag-experience sini. Kung ano-ano nga laboratory exam ang ginimo mo, pero hindi may baluan kung ano ang ginabatsyag mo, try mo ang red cabbage. Pertino ang mga medicinal information ngayon na may cancer ka, pwede o kung posible man ara sa red cabbage ang liyabes ang pag-ayo mo na ginatawag ina nga red cabbage pero actually ina purple na sakto giman ko lang tawon siya bila kaya man lilak diya pareho sa ginahambal nila na purple, the violet siya na kag may tungod nga amo na iya kolor tungod sa iya ginaangkon nga anthocyanins. Inang anthocyanins isa ina ka klase sang flavonoid. Nga ang flavonoid nga ina sa ginakilala man nga isa ka maayo nga antioxidant. So tinan nga doktor nagaisa na iya nga ang anthocyanins very strong ina siya nga pang-away sa mga free radicals na nagasulod sa lawas ng tao. Ang anthocyanins pan among effective na anti-inflammatory, antiviral, kag anti-cancer. Bilang isa man sa herbal medicine, ang red cabbage, ginabulong man na sa kung weak ang imo blood vessel, ang imo nga high blood, ang imo kung high blood pressure, kung nano man story man, kung taas ang imo sinidugo, taas ang imo high blood, ang imo blood pressure, kung diabetic ka, na tagnami man isa sa mga ginasipon. Pero, sa pagkaon man sining red cabbage, abi ninyo, ganami inyo pamatyagan. Dami man isa sa mga nag-experience dira sa UTI, kung urinary tract infection. Nagapastrong pa ni sa inyo heart, kay heart-friendly ang red cabbage. Wow, pa mo ka na bala. So, simple lang, kaon lang sa, pero, ano namin ni gani iya kwan lang ining isimon sala, di ba? Kaya may mga pagtuon sa medicine, sa di anong resulta nagasiling, rich sa anthocyanins ang red cabbage nga makabulong sa breast cancer. Okay. So sa liwat ang red cabbage, pwede nga makabulig sa imo kung ikaw ang may ginabatsyag. Kaya bisan ang mga doktor, nabudlayan na nga magbulong sa imo ginabatsyag. Try mo gid ang red cabbage kay makabulig din sa imo kahagan-hagan if not mag-ayo. So, at least gamay na naman yung informasyon ang nakuha naton na nungod sang red cabbage kung pula nga repolyo, violet, purple, kumbaga. Ang kuto, laka lang galing kita sini makakita. Sa supermarket, medyo may kamahalan. But anyway, ina ang benepisyo ng mga sa red cabbage sa aton. Relax lang, balik pa si Tita Wilma pagkatapos ang sila ka mga importante man nga mga pahinindong. Samsung Plus Herbal Capsule. Si Joanne Martin, bilang vlog upload, tingnan ko lang channel tapos magkako gali sa
Mayong hapon lang da sa liwat naman na haya sa ilan ni ara sila nanday Marilyn Hermosa. Good afternoon lang dira no. Kay Jeffrey Navisaga, kay Jose Kahiling. Salamat man sa imo. Kay Jose Kahilig Jr., Corazon Lerasan Cabadusia, kay Vivian or Bebian, Garcosta, kay Flor Cordova. Salamat gid sa imo. Kay Timmy TJ Quijano, thank you. Kag Carlo Florentino, salamat man. Kay Liori Babella, kay Drew, salamat kid. Kag Kativir, salamat man. Kag kay Miss Bell, kag kay Sergi, salamat gid sa inyo. Mayong hapon lang dira. Kag kay Alma Gonzalez Posisyon, thank you man. Kag kay Ma'am Jane Candido, kay Nanay Perth, mayong hapon lang dira. Okay, enough na ina. Salamat gid sa inyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa Novel Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Okay. Sa action sini mga horoscope karon nga adlaw na Martes, siyempre Setyembre 29, tuig 2020. Sa mga birthday celebrators sanay naton dira, happy birthday sa inyo tonight and happy wedding anniversary sa mga mag-asawa naman nga nagasaulog sa ilang sini wedding anniversary. Una ko neton ang zodiac sign Tita Wilma nga Libra. Sa mga Libra diya. Ang mga Libra na tao Setyembre 24 tugtog Oktubre 23. Sa imo Libra, kinahanglan mo pagid ang dugang nga pagpangamuyo para sa imo ginapangayo sa mahal nga Dios. Mangin happy ikaw sa imo balatsyagon, kag feeling mo i-grant ni Lord imo wish. Wow! Isa lang kapaandam sa imo horoscope Libra karon nga adlaw. Likaw ka lang sa pagdala ng importante nga bagay sa lugar na sabihin damo tawo. Mga maswanti mo nga mga numero 51, 25, 33, 12, kag 41. Lucky color ruby red. Sa mga Scorpio, ay mga Scorpio Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22. Okay. Ining Scorpio, mo sa imo horoscope, ang pagpamuyayaw bala or paghambal mo na bala mga bad words, abi mo, maka-attract man ina sa mga hindi nami nga hitabo sa kabuhi mo. So, kinanglan hagan-haganon mo din, ha? O galion mo nga maghambal ikaw sa mga maayo nga tinaga para nga ma-attract mo man ang mga maayo nga bagay sa imo kabuhi. Mga maswanti mo nga mga numero, 30, 14, 25, 52 kag 41. Lucky color, violet. Sa mga Sagittarius naman, ay mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21. Kadalagaan, sa Tita Wilma, kung may negosyo ikaw Sagittarius, yes. Makaganansya ikaw, kag mabatsyagan mo nga maayo ang dalagan sini. Kung may mga pagpilaw man nga mag-aabot sa imo karon nga adlaw, Sagittarius, never surrender. Padayunan imo katampad sa imo isig ka pareho. Mga maswati mo nga mga numero 30, 25, 8, 45, kag 58. Lucky color turquoise blue. Sa mga Capricorn na tao Disyembre 22, tugtog Enero 19. Hi Capricorn, hambal sa imo horoscope, kung pwede, hindi mo pagpakanubuon ng imo isig ka pareho. Kinanglan, kumbaga bala, maging honest ka sa kaugalingon mo. Kinanglan maging humble ka, padayon ng imo pagka mapainubuson. Tungod ang oportunidad, amat-amat nga nagapalapit sa imo. Hindi pagpakanubua ang imo isig ka pareho, ara hindi meron sa imo horoscope diri. Masuwati mo nga mga numero 52, 23, 30, 48, kag 55. Emerald green is your lucky color. Kag sa mga Aquarius naman ay mga Aquarius na tao Enero 20 tugtog Pebrero 18, magabalik ang imo malipayon nga kabuhi. Kon ang tanan nga imo gin pambuligan kag ang tanan man nga blessings nga naangkon mo ginapasalamatan mo kag tanan nga kag ari pasalamatan mo man Aquarius ang tanan nga nagbulig sa imo sanction nga down ikaw sa imo kabuhi. Balik doon mo sila tungod maayong imo sitwasyon sa karon. Mga maswati mo man nga mga numero 20, 35, 15, 48, kag 52. The twin yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman ay mga Pisces na tao, Pebrero 19, tugtog Marso 20. Anong wish mo? Kung ano man ang wish mo para karon na adlaw, granted. Sunod ang imo horoscope, batuna kung ano man ang imo sitwasyon sa karon, hindi ka na magreklamo. Kundi magpaninguha ka. Pisces, masuwanti mo nga mga numero 13, 26, 45, 33, kag 54. Red is your lucky color. Okay, inang unang nga bahin sa pabasa na itong sa inyo mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon
nga adlaw. Gani, relax, nagabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio!
pasimbanwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasan Sa news ang Scant Market. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Updi ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sa orasyon para tabatid sa COVID-19 para sa akong tanan. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kami padayon man nga magapangamuyo sa imo, pagpadayon nga magapangayo sa imo kaluoy.
para sa among tanan. Salamat yung mga palanggan itong mga tagpalamati. Pero hindi ginatong pagkalipitahan para sa complete management sa atong sa niliver ang DTX 500. This is my life. Karon nga adlaw, pero nga ito man Bible verse for the day. Halin sa Psalm chapter 119, verse 9, and it says, "How can a young person stay on the path of purity? By living according to your word." Salamat din mga palanggan ito nga mga tagpalamati sa ulan itong malabutan pasensya. Standby na sa mitong mga drama ng pahit ng pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon